nagpaandam ang isa ka public health expert sa mga individual dira nga mahilig magpalipas ang gutom. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Philip Ayan Padilla, iya ginpahayag nga sarang makatugas ang pagnubo sang blood sugar sang isa ka tawo ang pag-skip sang pagkaon nga mas ginatunan sang pagkadula sang energy sa paghimo sa mga olobrahon kag posible man nga magresulta sa pagkalipong. Dugang pa sini nga kinahanglan gyud nga mahatagan ang lawas sang pagkaon nga masustansya ilabi na sa aga agud nga may insekto man nga enerhiya ang lawas sa pag-obra sa mga ulobrahon sa matag adlaw. Ginpanugyan man ni Dr. Padilla nga likawan gyud ang pagkaon sa contains ang artificial sugar. Bangod nga posible ini nga magtugas ang mas seryoso nga balatian kaangay sang diabetes. Kung may kakakaon kag nag-skip ka sang meal or ginalaktawan mong imong panyapon or panyaga, ang pasyente nagaka-irritable kay syempre why siya pagkaon so ginapangita sang lawas siya ang pagkaon. Nakapoy siya mismo, the low energy blood o kung sa bago nga linggo low bat ang pasyente. Nagalingin ang ulo niya kag daw gusto niya gid magkaon no, ang gusto niya nga kaunon ang makahatag sa iya sang immediate nga enerhiya sa for example coke or tinapay or candy nga hindi siya amo na ka nutritious no. So the quick fix lang ba lang nga ginatawag. So amo na nga kinahanglan kung gutom ka kinahanglan makaon gid ang estudyante or ang pasyente.